kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa kang Eurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang aton kabataan. I-Memory Advance na yan. Memory Advanced Syrup. Bawakan sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy, good news! Bangod sarang na kamo nga makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Yari ang mga masunod ng mga schedules and consultation sa Pasay City Branch. Magkadto kada Lunes kag Huwebes sa Salvacion Street, near corner A Panay Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Haro Branch naman, magkadto sa adlaw sang Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo na hamtang sa Ilope Street sa kilid sang Robinson Saro. Ikayong lawas salungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Gabasa na naman bala ang imo. Ay, gabasa na naman. Oo talaga, kabasa-basa na gani. Kabaho-baho pa. Always nagabasa, kag nagabaho ang kilikili. Mag-Klinika Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Klinika Deo Fresh. Nagabasa na naman balaga. Lain naman na ya. Amo na ang basa na gusto ko. Klinika Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Kadaragsa nga punggot, DTX Beauty Soap. Magaspang nga panit, DTX Beauty Soap. Kalao magputi, DTX Beauty Soap. Puro katul-katul, DTX Beauty Soap. DTX Beauty Soap. All natural, antimicrobial, nagahatag proteksyon batok sa mga skin diseases. Himo sa guava leaf extract, madre de cacao leaf extract, papaya fruit extract, kag virgin coconut oil. DTX Beauty Soap. Bakal na sa mga butika. Extend Food Supplement for Men. Ako si Eric, isa ko ka jeepney driver. Di nagid ka to sik ang akon man no. Silang sa migo ko, itry ang Extend Food Supplement for Men. Kaya epektibo ko no. Akon gintilawan, abaw, gatok turaok gid ang akon man. Kanamit gid sa experience ba? Extend Food Supplement for Men. Extend Food Supplement for Men. Ako si Fred Domingo, Extend Food Supplement user. Dako gid nga bulig sa among mag-asawa ang Extend Food Supplement for Men. Kay sang una abi daw wala nagiganay, pero may himala pa man gali. Salamat gid sa Extend Food Supplement for Men. Epektibo gid. Extend Food Supplement for Men. Para sa matino nga dugo. DTX 500. Para sa healthy nga tay. DTX 500. Ang DTX 500. Ang may mataas nga antioxidant. Nga amo naman ang nagatinlo sa imo atay. Basta tinlo ang atay, happy kanunay. DTX 500. Masaligan. Epektibo. DTX 500. Mahigko bala ang imo dugo. DTX 500. Masamit ka bala gina-allergy. DTX 500. Ang DTX 500. Ang nagatinlo sa imo mahigko nga dugo. Nga sa masami, amo naman ang ginahalina sa mga nagkalaylay nga allergy. DTX 500. Masaligan. DTX 500. D3 Bio with Physio. Ako si Darlene, isa ka full-time law student. Mas hapos kag mas madasig ko mamemorya ang akon mga tulunan tungod sa D3 Bio. Amo ini ang ako nangin sekreto sa law school. D3 Bio. Ang D3 nga may Physio. Ang Physio nga may D3. D3 Bio. D3 Bio with Physio. Ako si Boy Fidel, isa ka health researcher kag isa man ka registered nurse. Sa nagsugod ako tumaw sang D3 Bio, mas naging klaro kag alerto ang akong paminsaro. D3 Bio. Ang D3 nga may Physio. Ang Physio nga may D3. D3 Bio. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras sa Pilipinas, 6:08 sa aga. Oras ginadulong sang DTX 500. Klinika Spore Biotics, D3 Bio kag Mighty C. Kahit saan
Kahit kailan ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one. Ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Live mula sa bulwagang balitaan ng K5 News FM Iloilo. Narito na ang mga nagbabagang balitang lokal sa iba't ibang bahagi ng bansa. Balita sa international, palakasan, entertainment at balitang negosyo sa DTX 500 Morning Newscast. DTX 500 Morning Newscast. At ngayon, narito na ang inyong mga tagapagbalita. Kap K5 Ted Aujero Francia at ka K5 Alex Escalante. DTX 500 Morning Newscast. Pilipinas, maayong aga! Yari na ang mga balita. Martes, Setyembre 2, 2025. Mabasa ang dalan sa siyudad sang Iloilo. 25 degrees Celsius ang temperature sa sininga oras. Mga ka-K5, welcome na sa DTX 500 Morning Newscast. Sarang kita mabatian sa 88.7 sa inyo tagsa ka mga FM radio dial. Makitan kag mabatian man kita worldwide pinaagi sa aton official Facebook page kag YouTube channel ang K5 News FM Iloilo 88.7. Kami ang inyo mga tagbalita, Ted Aujero Francia. Kag ako naman si K5 Alex Escalante. Sa Pangulong Dinalan, ginadulong sa kaalawan sang DTX 500. DTX 500, tapnaon ng diabetes, likaw sa hypertension kag cancer, magtumar sang DTX 500. Top story of the day. Top story of the day. Sara Diskaya, ginako nga nagapalag-iya sang siyam ka construction companies nga nagapangontrata sa gobyerno apang ginpanginuwala nga mayara sila sang Ghost Projects. Sa balita lokal, probinsya sang Iloilo, nakabaton sang pinakadako nga budget para sa mga probinsya sa Western Visayas sa flood control projects. Mga gang nga nagasabwag sang kagamo sa syudad sang Iloilo, ipatawag sang alkalde. Balita regional, kaso sang hand, foot and mouth disease sa Aklan nagadamo. Sa K5 Network News, balay sa Cagayan de Oro nasunog. Appointment kay Vince Dizon bilang bago nga DPWH Secretary, suportado sang mga senador. Independent Commission para sa Flood Control Projects tukuron sang presidente. Balita international, pungsod Afghanistan, gintayog sa mabasko galinog. Ginatos ka mga tao, patay! Balitang negosyo, presyo sang produktong petrolyo nagtaas na naman. Sports news sa basketball, team ni Luka Doncic nga Slovenia naangkon ang unang nga daog sa Euro Basketball League. Miyembro sa nga boy group nga BTS nga si Jimin ginako nga nagkarelasyon sa aktres nga si Song Dae-yu. Sa balitang extra special, pungsod Ireland nagatanyag sang bayad sa tawo nga handa mag-star sa isla nga tuman ka layo. Kung ikaw abi K5 Alex, gusto mo nga mangin isolated. No man is an island, di ba Bishop Don, Sir Dan Calvo kay Ma'am Celine. Di pero kung may bayad, why not? Layo sa intriga. Hindi ka to kalakat-lakat. So sad. Why ka iPhone Pro Max 16? Bisan ay lang importante nga may D3 bayo kag may TC. Lasa 13 na sa aga sa Pilipinas. Top story of the day. Top story of the day. Ang top story of the day ginadulong sang Mighty C kag D3 Bayo. Ginako sang bilyonaryo nga kontraktor nga si Sara Diskaya nga siya ang nagapanag-iya
sang siyam ka construction companies nga nagapangontrata sa gobyerno. Ginako diskaya sa hearing sang Senate Blue Ribbon Committee nga ginapamunuan ni Senador Rodante Marcoleta angot sa mga maanomaliya nga flood control projects. Subong man sang ginpamangkot ni Senador Jingo Estrada kung mayar sila sang ghost projects, mabaskog niya ini nga ginpanginuwala. Nagapanindugan man si Diskaya nga wala siya naghatag sa anuman nga porsyento sa Department of Public Works and Highways o kon DPWH officials. Magluwas na rin pahayag sini nga hindi man siya ang nagapagig-transact sa mga ginasulod nga kontrata sa iyang company. Ang mga kompanya nga ginpanagihan sang pamilya Diskaya nakakuha sang madamo nga government contracts para sa flood control kag iban pa nga public infrastructure projects sang gobyerno. Si Sara Diskaya. May ghost project? Wala po. Sigurado ka? Opo, definitely. Ka, dahil pag meron kami ma-discover na may ghost project, pakukulong kita rito. Minimum totoo. Wala po talaga. Meron ka mga pictures na lahat ng mga proyekto ginawa mo? Yes po, meron po kami. Lahat ng mga 400 projects, meron kang litrato? Yes po. O i-submit mo rito sa committee. Okay po. DTX 500 Morning Newscast. Balitang lokal. Las 6:14 sa aga, Philippine Standard Time sa detalye sang mga balita lokal. Ang balita ginadulong sang DTX 500 kag D3 Bio. 7.3 billion pesos ang ginpain nga budget para sa 168 tanan ka flood control project sa probinsya sang Iloilo, nga bang pinakadako kung ipaanggit sa iban nga mga probinsya sa Western Visayas. Base sa data sang Philippine Center for Investigative Journalism, ini ang humalin sang July 2022 tubtob Mayo 2025 o kung sa tato katuig nga pagpungko sa pwesto ni Presidente Marcos Jr. Samtang nagapangaduha ang aklan nga may 3 billion pesos budget para sa 60 ka mga proyekto, 1.6 billion sa Antique, 1.2 billion sa Capiz, kag ginasundan sang Guimaras. Wala naman sang mga nasambit ka probinsya ang nalakip sa top flood-prone zones list sang Department of Environment and Natural Resources o kon DENR. Sa dugang pa nga balita lokal, posible request ng iban pa nga miyembro sang Sangguniang Panlalawigan nga investigaran ng mga flood control projects sa bugos nga probinsya ginabantayan sang publiko. Yari ang report. Balantayan sa patigayunon nga sesyon sang 15 Sangguniang Panlalawigan ang posible request ng iban nga mga miyembro sang Provincial Board nga investigaran man ang flood control projects sa bugos nga probinsya sang Iloilo. Sunod kay 4th District Board Member Rolando Destura, Chairman sang Committee on Infrastructure, ang request ang mga depende sa mangin panindugan sa mga miyembro sang Provincial Board. Dugang paniya obligado ini nga sundon ang request sang iya mga kaupod nga board members bilang Chairman sang Concerned Committee kung napasar ang requests paagi sa boto sang mga miyembro. Your recommendation sa mga board members from different districts board para sa ilan na iya it is in their suturf na nila sa ilan disposition, and then while for example muna of course we will be needing your help for informations. Ako si K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko Kakalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by Philippine Standard Time, oras dulong sang Mighty Sea. Suportaran ni 3rd District of Iloilo Congressman Lawrence Rivera Defensor kung ibisigaran ang flood control project sa 3rd Distrito. Sunod kay Defensor nga bangod good governance ay gina-advocate, wala ini nagapangduwa-duwa nga suportaran kung usisaon man ang kada distrito sa probinsya sang Iloilo. Dugang pa sang kongresista, nagakadapat gid nga bantayan ang pondo sang gobyerno agud masiguro nga ginagamit sa husto para sa mga proyekto para sa publiko. Ang Oteres ay dalom sa iya liderato sa Kongreso, mayara man ini sa mga proyekto nga gindala sa 3rd District sang Iloilo. Apang ini ginapasiguro nga ini ang gina-coordinate sa punong barangay, local chief executive o kon sa mayor, kag district engineer sang DPWH. Magluwas diri iyaman ginapasiguro nga wala sang proyekto nga substandard bangod siya man sa gihapon ang mabalikan kon mapamatud-an nga palpak
ang mga proyekto. Sa dugang mga balita, Local Mayor Raisa Treñas magapadala sang tiglawas sa coordination meeting kaupod sang Iloilo City District Engineering. K5 Jenny Kauyunan sa report. Hindi magtambong si Iloilo City Mayor Raisa Treñas sa talana ang coordination meeting kaupod ng Iloilo City District Engineering Office. Suno sa alkalde nga mapadala lang ini sa tiglawas sa meeting bangod mayara na sang prior nga meeting ang alkalde nga kinahanglan tambungan. Apang gan question sang alkalde sa makapila ka beses nga pagpatawag sang syudad sang coordination meeting kag kolaborasyon apang nagapamalibad sa gihapon nga magtambong ang Iloilo City District Engineering. Ginpahayagman sang alkalde nga bukas ini nga makipagkita kay Iloilo City District Engineering Office Director Engineer Roy Pakanan. Nakita nga akapilaman nagpatawag ang Iloilo City government kaupod sang aton sanggunian kung collaboration ng aton tinutuyo kani nagkadtuman siya kay kita very open man kita sa iya, so we will be sending out man ang aton nga reply nga formal kay DE Pakanan kay at the end of the day ang aton nga gusto para sa syudad pag para maklaruhan man ta sa ilang nga mga projects. We will be sending siguro representative kami naka-scheduled na kita this week, no, kadamo kita mga Naibaloan nga nagsulat ang Iloilo City District Engineering Office sa Iloilo City Government nga nagahingyo sang coordination meeting nga talana sa Setyembre 3. Report na gikan sa syudad sang Iloilo ini si K5 Jenny Kauyunan para sa Kampiyon nga Balita Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News. Ang ining balita sa aga Philippine Standard Time oras zulong sang healthy nga kape DTX Premium Coffee. Ginaabi-abi ni Iloilo City Mayor Raisa Maria Lourdes Treñas Shu ang pagpungko ni Secretary Vivencio Bringas Dizon bilang bago nga tiglikom sa Department of Public Works and Highways o DPWH. Suno sa alkalde, may maayong nga performance si Dizon sa inipang tiglikom sa Department of Transportation sa diin madasig ang pag-aksyon sa mga problema. Dugang pa sa alkalde, nagapati ini sa ikasangkol sa natungdan agud mahimo ang ia-obligasyon ilabi na sa matunog nga problema sa flood control kag mga anomalya sa proyekto sang DPWH. Si Dizon nagtalos sa nag-resign nga si Secretary Manuel Manigas Bonoan. Si Mayor Raisa Treñas Chu. Believe nga si Secretary Vince will have the best decision kag being a new secretary, i-change ilang taon niya man aguro kag i-revisit kung ano ang makamayo para sa department. Ipatawag ni Iloilo City Mayor Raisa Treñas Chu ang mga lider sa mga identified nga gang sa mga may tugas ang kinagamo, rambol kag vandalism kaupod sa Iloilo City Police Office. Tuyo sang alkalde nga may istoryahan kag mapatag sa mga lider sang gang nga wala sang lugar kag wala ginatolerar sang Iloilo City Government ang mga malain nga mga binuhatan. Samtang ginatunan pa sa karon sang alkalde ang tuyo nga pagpanubo sang curfew hours para sa mga menor de edad. Naibaloan nga base sa investigasyon sang Public Order and Safety Management Office nga mga legal ang pangidaron sa mga lider sang mga na-identify nga gang sa syudad sang Iloilo kag masami mga estudyante, menor de edad o kon out of school youth ang ila mga miyembro. Tatlo naman ka grupo ang na-identify sang POSMO nga may kaangtanan sa mga gamo kag vandalism nga amo ang TBS 13, Carabao kag Snitches. Las 6:22 sa aga oras zulong sang DTX Beauty Soap. Sa imong nga problema sa panit, manghabon, DTX Beauty Soap. Ang kagulangan o kon kakahuyan ang best flood control projects. Ini ang pahayag ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. kadungan sang 25th Fiesta sa Kakahuyan Month Celebration sa Iloilo Provincial Capital na nag-highlight sang importance sa mapuno sang kahoy sa komunidad kag paglabot sang climate resilient province. Sino kay Defensor Jr. ang pagprotect sang kagulangan sa probinsya ang isa sa pinaka-effective nga flood prevention, water security kag livelihood opportunities para sa Mailonggo. Luyag sang gobernador nga i-dedicate ang bug-os nga bulan sang Setyembre para sa preparation padulong sa among pananawan. Ang tema sang 25th
Fiesta sa Kakahuyan Math Celebration subong nga tuig amo ang paghanduraw kag pagpasanyog. Sa dugang pa nga balita, Local Police Regional Office 6 suportado ang 7-point agenda ni Acting Chief PNP Lieutenant General Jose Melencio Nartates Jr. K5 Karen Badilla sa report. Suportado sa Police Regional Office 6 o kon PRO6 ang 7-point agenda ni Acting Chief Philippine National Police o kon PNP Lieutenant General Jose Melencio Nartates Jr. nga magaserbe bilang giya sa iyang liderato. Sino sa PRO6 ang mga prioridad ni Nartates amo ang pagpasangkad sa police operations kag kampanya batok sa illegal drugs, firearms kag terorismo. Iniagud man nga mapasanyog ang risk management, pag-improbar sa security measures kag epektibo nga resource utilization nga nagatuyo nga pasanyugon man ang moral kag welfare sang PNP personnel samtang ginapasiguro ang disiplinado, people-centered kag responsable nga police service. Dugang pa nga nagapatimaan ini sa more strategic approach sa pagatubang sa local peace and order challenges, pag-improbar sang crowd management sa tion sang community events, mabaskog nga proteksyon para sa men and women in uniform. Samtang sa idalom sang liderato ni Brigadier General Josefino Ligan, komitibo ang PRO6 sa pagpatuman sang agenda agud masiguro ang safer communities, paghatag sang efficient police services kag pagpabasog sang public trust sa Western Visayas. Ni si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Las 6:24 sa aga Philippine Standard Time. Oras dulong sang D3 Bayo kag DTX 500. Sa Balasan, Iloilo, umagad ginbuno sang iya ugangan. Reggie Di Mayo sa report. Pila sa tuong atiyan ang naagom sang umagad matapos nga ginbuno sang iya sini nga ugangan sa barangay Himamanay, Balasan, Iloilo, mga alas 10 sang gabi, Agosto 31, 2025. Ginkilala ang biktima nga si alias Cyril, yara sa legal nga pangidaron, kag ang iya ugangan ang ginkilala kay alias Nelson nga lunsay residente sang nasambit nga lugar. Sa investigasyon sang Balasan Municipal Police Station, samtang nagainom-inom ang duha sa magkatuhay nga lamesa, kaupod sang ila mga abyan, may yara sang indi pag-intindihanay nga natabo, kag hinali lang nagkuha sang kutsilyo si alias Nelson, kag ginbuno si alias Cyril. Nahibaluan man nga may yara sang daan nga hiligotanon ang duha. Gilayon nga gindala sa Isos M. Colmenares District Hospital ang biktima agud madapatan sang nagakaigo nga pagbulong. Samtang mga alas 9 sang aga, Setyembre 1, voluntaryo nga nagpadulong ang suspect sa kapulisan para mag-surrender. Sa karon, ang biktima ang yara na sa maayo nga kondisyon, kag may yara naman sang settlement sa magtimbang nga bahin. Kag ini naman si K5 Reggie Plazuela Di Mayo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Quinto Distrito. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sa Las 6:26 na sa aga sa Balita Regional. Kaso sang hand, foot and mouth disease sa Aklan, nagadamo. Leonard Viray sa report. Naglabot na sa 859 ang kaso sang hand, foot and mouth disease or HFMD sa Aklan. Humalin Enero tubtob Agosto 23 sunod sa Provincial Health Office o kon PHO. Mas matagas ini sa 87 nga kaso sa amuman nga periode sang nagliga niya tuig o kon 359% ang gintaas. Ang mga kabataan nga nagaedad sang isa tubtob na 10 ka tuig ang pinakapektado. Ginasundan sang mga lapsang nga wala pa isa ka tuig. Pila ka mga barangay sa Kalibo, Numancia kag Buruanga ang nakarecord sa clustering of cases kag ginbutang sa heightened alert. Sa Kalibo, may pinakamadabo nga kaso ang yara sa may barangay Mabilo kag barangay Poblasyon, samtang sa Buruanga yara sa may barangay Santander, Tigom kag Panilongan. Na-record man ang mga kaso sa halos tanan nga banwa sa probinsya. Padayon ang monitoring kag pagpahanomdom sa nga PHO Aklan sa publiko nga masami nga maghugas ang kamote, maggamit sang alkohol kag likawan ang mga tawo nga may sintomas sang HFMD. Balita Regional nagikan diri sa probinsya sa Aklan. Ako si K5 Leonard Viray para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko ag Kalingawan sa Kalibo. K5 News FM.
Sa Antique, estudyante nga nadisgrasya sa motor, patay. K5, Eileen Rose Magbanwa, Taroha, sa report. Ginbawian na rin kang kabuhi samtang ginabulong sa ospital ang lalaki nga nakabunggo ang ginamaneho nga motor sa roadside gutter kag kudal nga cyclone. Ginabanta alas 12:40 sa kasanagan katong Agosto 31 sa barangay Atabay, San Jose de Buenavista, Antique. Ginkilala ang driver kang motor kay alias Dan, 22 anyos, estudyante kag residente kang barangay Intaw, Lawaan, Antique. Madamdaman nga sa interview kang K5 News FM kay Police Lieutenant Cheryl Sapinosa, ang Deputy Chief of Police kang San Jose Municipal Police Station, nagabiyahe halin sa barangay Supa. Kag paagto sa barangay Atabay ang driver kang diyang naduraan kang kontrol sa kurbada nga bahin kang highway kag nag-overshoot sa roadside gutter kag nagdiretso sa kudal nga cyclone rason nga nagtabag ang driver sa anang motor. Bangod ka dyan nakaangke na kang malala nga pilas sa ulo kag minor nga kapilasan sa nagkalain-lain nga parte kang anang lawas ang driver nga base sa investigasyon kang mga kapulisan wara ti ginasuksok nga helmet. Kag balita regional halin ridya sa may probinsya kang Antique, K5 Eileen Rose sa Montero Magbanwa para sa kampyon ng mga balita, serbisyo publiko kag kalingawan, ang kampyon ng estasyon sa Antique, K5 News FM. 500. Las 6:29 sa aga, Philippine Standard Time, oras zulong sang Mighty C Syrup for Kids. Sa K5 Network News, balay sa Cagayan de Oro na sunog kay Buscaino sa report. 900,000 pesos ang damyos sa nasunog na bahay sa Zone 7, Kasya Barangay Carmen, Cagayan de Oro City. Natusta naman ang isang alagang aso at rabbit. Nagtamo ng konting lapno sa balat, sa braso at kamay ang may-ari ng natupok na bahay. Ayon kay Carmen Garciano, may-ari ng bahay, na pinapakain niya ang kanyang alagang baboy nang mapansin niyang may sumasabog sa loob ng kanyang bahay. Binuksan niya ang pintuan at nakita niya ang napakalaking apoy, kaya't napaso ang kanyang balat. Sa takot ay kinarga niya ang kanyang baboy upang mailigtas. Wala ni isang gamit na nasalba ang pamilyang Garciano kahit ang kanilang renter. Di pa matukoy ni FO3 Daniel Von Cayetuna, Shift Supervisor ng Carmen Fire Station 3, kung may kinalaman sa faulty wiring ang sanhi ng sunog. Ako si K5K Buscaino para sa Kampyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan, K5 News FM. Nagbaliskad bangod sang Ido, duha pilason. K5 Rufa de Veros sa report. Dinala sa ospital ang angkas at backrider ng isang motorsiklo matapos nilang masagasaan ang ligaw na aso sa kahabaan ng National Highway Barangay Maaslo, Manhuyod, Negros Oriental alas 3:59 ng hapon noong nakaraang araw. Nagtamo ng sugat sa kaliwang bahagi ng kilay at mga pasa sa katawan ang driver ng motorsiklo na isang 31 anyos na lalaki mula sa Barangay Balayag Manok, Bayan ng Bakong. Samantala, nagtamo rin ng mga pasa sa katawan ang backrider ng motorsiklo na isang 32 anyos na babae. Lumabas sa inisyal na investigasyon ng PNP Manhuyod na ang Honda Dream motorcycle ay bumabiyahe mula Hilaga patungong timog na direksyon. Nang makarating sa lugar na pinangyarihan ng insidente, ay biglang tumawid ang isang asong gala kaya nawala ng kontrol sa motorsiklo ang dalawa at nahulog sa sementadong kalsada. Agad namang dinala ang mga biktima sa malapit na ospital para malapatan ng lunas. Balita gikan sa K5 News FM 97.7 Dumaguete. Kini si K5 Rufa de Vero para sa Kampyon nga Balita, Serbisyo Publiko o Kalingawan sa Negros. K5 News FM. Ben Aujero Francia kag Alex Escalante. DTX 500 Morning Newscast. Balitang National. Las 6:32 na sa aga, Philippine Standard Time. Sa detalye sang mga balita nasyonal, ang balita ginadulong sang DTX 500, D3 Bio kag Mighty C. Nagpagwa sa ila suporta ang pila ka mga senador sa pagpahamtang kay Transportation Secretary Vivencio Bringas Dizon bilang bago nga tiglikom sang Department of Public Works and Highways o kon DPWH. Ini kasunod sang pagbiya sa pwesto ni DPWH Secretary Manuel Manligas Bonoan. Naglaom naman si Senate President Francis Guevara Escudero nga matapos na ni Dizon ang tanan nga korupsyon sa DPWH.
Samtang suno kay Senador Joel Villanueva, isa ka mabugat sa karon nga trabaho ini para kay Dison ang paglimpyo sang DPWH. Sa dugang pang balita lokal, ma-issue sang executive order para sa formal nga pagtukod sang Independent Commission nga mag-aimbestiga sa mga anomalya sa flood control project si President Ferdinand Marcos Jr. Sunod sa presidente, ang Independent Commission ang mangin investigative arm kag magapadayon sa investigasyon sang anuman nga impormasyon nga mabaton may kaangtanan sa anomalya sa flood control projects. Dugang paniya ang nasambit nga komisyon ang magahatag sang rekomendasyon kung bala kasuhan, i-ombudsman o kung dalon sa Department of Justice ang mga matukiban nga may kaangtanan sa korupsyon. Ang siniging paigman sang presidente nga pagabugusan ang komisyon sang forensic investigators, mga abogado, kag west kag mga prosecutors. Naibaluan nga ginmanduan ni President Marcos Jr. si newly designated DPWH Secretary Vivencio Dizon nga magpatigan sang full organizational sweep sa ahensya agud nga masiguro ang pondo sang gobyerno nagakadto gid lamang sa infrastructure project sa pungsod. President Marcos. We are putting together the EO that will create the independent commission. The independent commission will be the investigative arm. So that they will continue to investigate whatever information is received. It will be sent to them. They will investigate it, and they will make recommendations as to how to proceed. Whether kasuhan itong mga ito, or i-ombudsman, o dalhin sa DOJ, whatever it is. Las 6:35 sa aga, Philippine Standard Time, oras sulong sang Mighty C, kag D3 Bayo. Ginadoso ni Senador Vicente Soto III ang Senate Bill 192 nga may katuyuan nga i-amend ang Party List System Act agud maangot ini sa original sini nga katuyuan sa idalom sa 1987 Philippine Constitution. Dugang pa ni Senator Soto, ginaaboso ang layi kag nausar para sa mga advocacy nga wala nagaserbe para sa ikaayo sang pamunuan. Suno sa election watchdog nga kontra Daya, connected ang masobra 55% sang 156 ka party list groups sa 2025 midterm elections sa mga political family, dilako nga negosyo, militar kag corruption. Sa katapusan nga balita national, duha tubtob 4 ka bagyo ang ginalauman nga magsulod sa Philippine Area of Responsibility sunod sa DOST Pag-asa. Nalauman man ang padayon nga apekto sang southeast monsoon o kun hangin habagat nga mahimo pabaskugon sang pila ka bagyo. Naibaluan nga yara sa 20 nga bagyo ang nagsulod sa pungsod kada tuig. Las 6:36 na sa aga, subong adlaw Martes. May free consultation, libre ang consultation sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, Haro, Iloilo City Branch. Alas 8 sa aga, tubtub 5 sa hapon. Lucas and IC Sarabia, imos na kay may klase kamo. Blessed morning kay Sir Warren Rojo. Sir Warren Rojo and Ma'am Karil Rojo. And thank you sa pagpamati kay Sir Aaron Rojo. Kay Sir Tristan Wyatt Gulay, Ma'am Marilyn Kamat Sobrevega, Manong Boy Berhamin, Isagani Boy Berhamin sa Rojas City, Capiz, Sir Danny Diomedes B. Agpalo, Sir Danny Agpalo sa New York, USA. Good morning, sir. Kay Sir George Jocampo, kay Mayor Jerome Bigornia Diocos sa Dumangas, Iloilo. Ay punong barangay Ermar Ausan sa barangay Bakong, Dumangas. Nagapangapena DTX Coffee Mix. And kay SK Chairman James Clyde Gonzaga Sobesa sa barangay Hardin, Dumangas, Iloilo. From Mayor Jerome Jocos, Ma'am Belen Flores, Ma'am Wilfreda Sarmiento, Sir Rick Mapa, Ma'am Gemma Crisali Somido, Sir Danilo Bayuran sa Lihid, Barotac, Nuevo, Iloilo. Good morning, sir. Kay kay Sir Benny Hermano, Chris Vallejo, Pinoy Taniedo Maniosa, Jovel Consolar, kay Montisa Espia. Thank you also kay Sir Dan Calvo, Sir Luis Saldivar, Pastor Bobby Riman and Mami Mi sa Taftapas, Capiz, Jesse James Garvilles, Ma'am Florenda Cadavero,
Ma'am Marie Thalia Mitsilina, kay Bata Casido sa Rizal Oton, kay Sir Boy, kay Sir Jojo and Sir Aljon, from Sir Gerald Burgos na Nangonan, mga pinakamodera DTX Coffee Mix. Thank you also kay Ma'am Laura sa Magaysay, Sir John Lee Sarabia, Ma'am Irene Vasquez Sarabia, good morning. Tabski Diaz sa Pasi, Yoner Tabausares, Jenny Lianyo Jimenez sa Ulang Juan, San Enrique, kapangapin na sila DTX Coffee Mix, very good. Ma'am Laura Subagaysay, Kim Heroso Panes, Ma'am Aisha Ahmad, Ma'am Lenny Ligada Havilosa, kay Madam Mayor Doma, good morning ma'am. And Sir Liam Will Zapanpa, Franz and Angel Havilosa sa San Juan Molo, Christopher Talento, Mambing PhD, pangapena, DTX Coffee Mix. DTX 500 Morning Newscast. Balita International. Ang balita sa luwasang pungsod, ginadulong sang Klinika Spore Biotics. Para sa healthy tummy, Klinika Spore Biotics. Ladies, para wala sang order under, Klinika Spore Biotics. Sa Afghanistan, hintayog sang magnitude 6.0 nga linog ang Afghanistan, kahapon sang kagdahon sa diin mas sobra 6 kagatos ka mataw ang patay, kag 4,000 ang pilason. Sunod sa US Geological Survey, na-detect ang epicenter sang linog 27 kilometers sa bahin sang Jalalabad, Afghanistan. Dapat sa ganman ang pagtayog sa mga kaiping nga riyon, sa din madamo nga mga balay ang nagkalaguba kag padayon nga nagasaka ang numerosang pamilya nga naapektuhan. Sa dugang pa nga balita international, gain pangamuyuan ni Pope Leo ang biktima sa Catholic school shooting sa Minnesota nga nagresulta sa kamatayan sang duha ka kabataan. Sunod sa Santo Papa, kinahanglan man nga pangamuyuan nga matapos ang pandemic of arms para hindi na maliwat ang nasambit nga krimen. Bangod kun hindi mag-untat ang lapnagon nga pagpanglutang mahimo nga madamo pa sa inosente nga maulamid kag mapatay. Wala man sinigin kalimtan nga liwat manawagan para sa dalayon nga pag-untat sang giyera sa Ukraine kag Russia amuman sa Israel kag Gaza. Sa mga constipated, magtumar Klinika Spore Biotics, naghalong sa peke nga DTX 500 nga ginalibot sa kabaranggayan. Wala ina nasulod sa botelya kang hindi soft gel ang DTX 500. Parang hindi ka matuntuhan na Ma'am Florenda Cadavero, baka ka nang direkta sa product center sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, Kalinog, Pasig, Miagaw kag Haro, Iloilo City Branch. Good morning kay Ma'am Mary Ricabar. Ma'am Mary Ricabar sa Florida, USA. God bless you, ma'am. Kay Sir Warren Rojo, kay Sir Igos and Ma'am Leia Lara sa Lancaster, California, USA. Sir Bimboy Ilumba, Ma'am Ningning Donggor Ilumba, good morning. Good morning also kay Ma'am Mildred Diloso Pabon. Ma'am Mildred Diloso Pabon sa Pulao, Dumangas. Kay number 1 kagawad Sir Rami Ramos. Congressman Pablo Bebot Nava, kay Ma'am Ding Nava. And Sir Bambo Doremdes Nava IV. Sir Pablo Bambo Nava IV sa Ermita, Dumangas. Good morning, sir. Sir Steven Hirardino Montisa Espia, Sir Benny Hermano, Christopher Talento, Pastor Rodney Sudad, Sir Glenn Diaz at Pamilya Diaz sa Deca Home Subdivision, Santa Barbara, Sir Fred Pasgala, Bengbeng Pagtulunan, Pangapena, DTX Premium Coffee. DTX 500 Morning Newscast. Balitang Negosyo. Ang business news ginadulong sang Klinika Spore Biotics kag DTX 500. Nagsaka na naman ang presyo sang produktong petrolyo umpisa alas 6 subong nga aga. Sa separadong advisory sang oil companies, ginanunso sa maini nga nagsaka ang oil prices sang ilang mga produkto. Sa advisory, ang gasolina nagsaka 70 sentimos kada litro, samtang ang crudo o kon diesel nagsaka sang piso kada litro, kag ang kerosene nagsaka sang 70 sentimos kada litro. Sa reference rate,
187 pesos and 12 centavos ang baylo sang isa ka Kuwaiti dinar. 80 pesos and 52 centavos ang Jordanian dinar. 77 pesos and 35 centavos ang British pound. 64 centavos ang Lebanese pound. 57 pesos and 4 centavos ang United States dollar. 77 pesos and 4 centavos ang United Kingdom pound. 38 centavos ang Japanese yen. 7 pesos and 31 centavos ang Hong Kong dollar. 71 pesos and 32 centavos ang Swiss franc. 41 pesos and 52 centavos ang Canadian dollar. 44 pesos and 44 centavos ang Singaporean dollar. 37 pesos and 30 centavos ang Australian dollar. 151 pesos and 31 centavos ang Bahraini dinar. 15 pesos and 20 centavos ang Saudi Arabian rial. 44 pesos and 27 centavos ang Brunei dollar. 1 peso and 76 centavos ang Thai baht. 15 pesos and 53 centavos ang United Arab Emirates dirham. 66 pesos and 68 centavos ang euro. 7 pesos and 99 centavos ang Chinese yuan. 41 centavos ang South Korean won. 10 pesos and 50 centavos ang Brazilian real. 8 pesos and 93 centavos ang Denmark kroner. 13 pesos and 51 centavos ang Malaysian ringgit. 33 pesos and 62 centavos ang New Zealand dollar. 5 pesos and 66 centavos ang Norwegian kroner. 3 pesos and 22 centavos ang South African rand. 6 pesos and 3 centavos ang Swedish kroner. 1 peso and 86 centavos ang New Taiwan dollar. Samtang 38 centavos ang Venezuelan bolivar. Las 6:44 sa aga. Kamigs Vlog sa Barangay Sapa, Miagao. Good morning kay Ma'am Fe Monton. Kag mga nagalantaw kag nagapamati sa Barangay Consolacion, Miagao, Iloilo. Sir Ken Shine Yorka, good morning. Bonbon de Loso Pabon, nagalantaw man. Ma'am Mildred de Loso Pabon, God bless you, ma'am. Kay Sir Ken Shine Yorka, Sir Jean Ray Simon, Jerlan Sumido, kay Ma'am Crisel Yorka, ang anak ni Sir Ken Shine sa Pulao, Dumangas. Rica Domingo Kisto, kay Ma'am Duray, kay Ma'am Corazon, kay Sir Ronald Balatayo, punong barangay Ronald Balatayo sa Anawan, Duanyas. Greetings from Ma'am Rica Domingo Kisto. Tumara ka mo dang di Bayo, ha? Kay Ma'am Edna Sahonia Canto Mayor. Ma'am Edna Sahonia Canto Mayor, ang managapamati sa Leon, sa Barangay Tinan Sur, Leon, Iloilo. Kay SB member Arman Cabarles. Cap Arman Cabarles, good morning sir. Sa Tinan Sur, Leon, Iloilo. Las 6:45 oras dulong sang Mighty C. Sa ato na nga balita sa inampang sa basketball, nagakuha sang unang daog sa Slovenia sa pagpanguna sang ila superstar player nga si Luka Doncic batok sa Belgium sa score nga 86-69. Napagkit si Doncic sang napagkit ni Doncic ang triple-double performance nga may 26 points, 11 ka assist, kag 10 ka rebound. Sa karon, mayara na sang 1-2 win-loss record ang Slovenia kag subong man ang Belgium sa Group D nga nagapadayon nga Euro Basketball League 2025. Sa 6:46 na sa agaging kultot kasang lamok o sa mga sapat-sapat bala Sir Aldrin Beret, Ma'am Marilyn Camat Sobrevega, kay Ma'am Mary Ricabar, Ma'am Mildred Pabondiloso, Kagawad Rami Ramos, Mamanyos kamo DTX Herbal Oil. Pili ka lang lavender or lemon scent. Kami sa mga nagapang masahi bala, kay Madam Karabkab, kay Ma'am Lynette Poniel, and Sir Jimmy Pagado Cardose sa Agdahon, Pasig City. Good morning, Ma'am Laura Sumagaysay, Ma'am Mary Ricabar, Sir Danny Agpalo, Sir Warren Rojo, good morning.
Sa ato na nga balita entertainment, gin-confirm sang BTS member nga si Jimin nga nangin magkarelasyon sila sang Korean actress nga si Song Dae-yoon. Sunod sa agency sa K-pop group nga Big Hit Entertainment, nangin madalom kag puno sang pagpalangga ang nangin relasyon sang duha sang una apang matapos ang pila ka tuig. Nagbulagay man ang mga ini. Nahibaluan nga naman nagwa ang mga huring-huring sang ila relasyon matapos nag-upload sang video ang aktres apang gin pagkamaayo nang lamang sang duha nga maghipos kag hindi maghatag sang ila tagsa ka mga komento. Lasay sa 48 sa aga sa buong adlaw, Martes may free consultation sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Sir Robert Ligaspe, kay Ma'am Montisa Espia, kay Sir Aldrin Bire, kay Sir Chris Valiego, kay Ma'am Lou Jane Calumno, kay Sir Ricardo Haresco. Sir Ricardo Haresco sa Kaingin Lapas, nagabiyahe sang taxi. Thank you Ma'am Lou Jane. Kay Sir Binoy Taniedo Manyosa, kay Bata Casido, kay Sir Boy, kay Sir Jojo, kay Sir Aljon, kay Sir Gerald Burgos Tanangonan. Ang kape ka mo, DTX Coffee Mix. Nagkakape ka na, naka-detox ka pa. Isakari Lucas, Zach, wake up na Zach. Are you ready for school na? Tapos ka na pligo. Ina IC Jane Vasquez Arabian Di perfect mo nga spelling contest God bless kay Sir Johnny. The Lord bless you and keep you, sir. Bishop Don, Ma'am Cheng, how's life treating you right now? Is it okay? Itambing bias ka ba, sir? Sa balitang extra special, ginadulong sang Klinika Spore Biotics. Sir Dan Calvo, Manong Dan, kay Ma'am Celine. Good morning, nakakapidon ka mo. DTX Coffee Mix. Sa Ireland, bala Sir Dan Calvo, kay Ma'am Celine, kay Sir Alan Calvo, kay Ma'am Terry Grace. Dito sa Ireland, amo paning lugar nga katuan amo ni K5 Alex kon makachimpo na kami. Ay mag-abot na ang amon nga visa. Sa Ireland, nagatanyag ang Ireland sang tub-tub $90,000. Kung sa Philippine peso, ini Ma'am Gingging Mayordoma, naglabot ini sa 5.1 million pesos. Sa sinuman nga luyag nga magsaylo ka magpuyo sa malayo nila nga isla. Ini nga maisla, Ma'am Maricel Casiple, Ma'am Marie Thalia Metzelina, kay Sir Eric Gose, ginalagipan sang Aran Island, Irish Turk, kag Clare Island, alunsay matahum. Matawhay kag perfect gid para sa mga tao nga maluyag sang malinong kag matawhay nga palibot kag malayo sa civilization, malayo sa kata-kata. Ang tanyag nga kwarta mahimo magamit sa pagsugod sang malinong nga pangabuhi sa amo nga isla kag pagtukod sang kaugalingon nga komunidad na wala sang gamo. Matawhay nga pagsinilayo. Panaban way to kinahanglan ang flood control project. Way man to kinahanglan ang iPhone Pro 16 Max. Simple living lang, Ma'am Laura, no? Sa pamilya ni Ma'am Laura, mapakaisa niya sa Pulao, Dumangas, kay Ma'am Loretta Lasquite, Ma'am Isabel Istemera, and Ma'am Maria Elena Guelos. Ma'am Aisa man, punta tayo ng isla. Basta, dalawa lang tayo. Doon tayo sa paraiso. Nasa 51 sa aga, oras ginadulong sang Mighty C, Klinika Spore Biotics kag DTX 500. Magakabuhi ikaw nga mainuswagon kag ang imo mga kaliwat padayon nga magaani sang pagpakamaayo. You will live within God's circle of blessing, and your children shall inherit the earth. Psalm 25, verse 13. Don't be impatient. Wait for the Lord, and He will come and save you. Be brave, stout-hearted, and courageous. Yes, wait, and He will help you. Magsalig ka sa Diyos. Magpakabakod ka, kag hindi madulaan sang paglaom. Magsalig ka lang sa Ginoo. Psalm 27 verse 14.
Ang Dios maalam kag gamhanan, dayawon ta siya hasta sano. Praise be to the name of God forever and ever. Wisdom and power are His. Daniel chapter 2 verse 20. This is the word of God. In His time. May ginapangamuyuan ka, maabot gid in His time. Isaiah 60:22, I the Lord will make it happen in my time. Ulat-ulat lang. Pero mo nang problema sa aton nga tao, Ma'am Laura no Ma'am Marie. Hindi kita kapasensya maghulat. Gusto ta agad-agad. Abot sa instant noodles, instant swerte. Patakon ka pati sa swerte. Ma'am Annalyn Panes Agravante, Sir John Lee. God bless you. Ang oras sa 6:53, oras ginadulong sang healthy nga kape, DTX Premium Coffee, DTX Coffee Mix kag Pre-Bio Coffee. Ted Aujero Francia kag Alex Escalante. Magpamati sa Health Alert. Ted Aujero Francia kag K5 Alex Escalante. The Lord bless you and keep you. Don't leave home without prayer. Para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama.